Sa number 7, compound ang isa ka simbahan sa syudad sa Bacolod, ginsulod sa Kawatan. Laptop na ginagamit sa sakristan sa iyang online class, ginkuha. Yaring report. Ang Kawatan, wala na sabay ginapili nga lugar sa karon. Mismo ang compound sang San Antonio Abad Parish Church sa Barangay Takuling sa Bacolod, ginsulod sa Kawatan sang kahapon. Samtang nagapanyaga sa kwarto ang mga staff sang simbahan, masako man ang Kawatan sa pagtiid sa katupad lang sini nga kwarto. Sa CCTV footage ng simbahan, makita ang nakaputi nga t-shirt kag naka-shorts nga Kawatan. Nagsulod sa sini nga kwarto sa mga nag-serve sa simbahan, kag matapos ang pila ka segundos, nagwa na. Sunod sa kay Father Noli Blanca Flor, posible nga may upod siya nga iyagin pasahan sang laptop kag mga relo sang kabataan sa may bintana. Sa may kudal sang simbahan sa kilid sang suba, posible kuno nagaagi ang Kawatan. Ulihin na lang nila nga talupangdan nga ang laptop nga ginagamit sang ila sakristan sa online classes, ginkawat. May mga relo man nga ginpangkuha. Sa December 23 sa nagligad nga tuig, ginkawatan man ang isa ka staff sang simbahan. Ginkuha ang iya sini nga kahita nga natungtong sa iya nga bike. Lalaki nga nakamotorsiklo ang nakuhaan sang video nga nagkawat sini. Sunod sa kay Father Noli, dugay na nila luyang ipakaayo ang pader sa kilid sang simbahan o galing. Nagapadayon pa ang pag-ubar sang riprap sang syudad sagwa sang ilang nga kudal. Paderan kay galing king nahulat pa naman ang city. Oo. Yung city mo brand riprap mo. May lubrahon kadiya sa dalom. Oo. Kaya properties ng abad, ang buta ingis siya. Rekta gina to almost Pato to? almost ato sa Taytay. sa half sang taytay kung din may talakad ang properties ng abad. Kung galing kay hindi pa naman nabutangan pader, tungod kay nahulat pa naman yung mga obra ni Matapos ang city anay. riprap. Tapos Oo, mga parang katindog mo. properties ang saktong perimeter nga kwan. Nagalaom ang tagdumalahan sa simbahan nga pinagi sa CCTV footage. Base pa lang makilalaan ang Kawatan para mabalik ang gamit sa mga kabataan nga staff sang simbahan.